Mga kapuso, aton hibaloon ng lakat sang panahon kaupod si weather forecaster Ferdinand Rubin. May kami sa tanan ang mga itong latest weather update sa karon nga adlaw, Monday, June 21, 2021. Sa karon sa subong adlaw, maka-experience kita sa ginatawag nga pinakalawig nga adlaw sa bilog na tuig or ang summer solstice kung tawagon. Kung sa diin ang axis of rotation sa Earth is yara sa maximum na 23.5 degrees tilted toward the sun, nga malawig ang aton adlaw kag manubo or manlipot ang aton nga gabi sa subong. Samtang ang southwest monsoon naman or ang habagat among nagaapekto sa Luzon, kag sa karon wala man kita sa may monitor na low pressure area sa sulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Para naman sa aton forecast weather condition sa sunod na 24 oras, ang Western Visayas maka-experience sa mga magalumon nga kalangitan nga makadala sa mga lapta-laptang mga pag-ulan pagpanaguog ng pangilat tungod sa southwest monsoon or habagat. Hinay tugtog kasarangan ni hangin halin sa nabagat na nakatundan ang may babaw sa Western Visayas sa diin makanay tugtog kasarangan ang mga pagbalod sa karagatan. Ang aton nga adlaw sa karon magtunod karon alas 6:14 sa hapon kag pabutlak ini siya buwas alas 5:29 sa aga. Kagamuning aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas DOST. Ako si Ferd Rubin, may adlaw kag madamo gini salamat.